Ang pagsunod kag ang pag-alagad sa Ginoo isa sa mga pamagi nga aton masigurado ang iyang ginharian. Ang pagtuon subong ang semanal nga pagtako, pagtutungkad, pagtalakay, pagbadbad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo masunsun nga host. Kag sa siningation, ari ang aton duwa ka mga resource persons nga ako nagapati nga may madamog gid kita nga makutlo sa sinigid nga pagtuon naton. Ang una nakon nga pakilala, una pagid niya nga pagpakigbahin sa sini naton nga programa ang pagtuon subong. Wala sang iban si Sir Julius B-Boy Baluis, isa siya sang aton mga electrical staff diri sa aton kolehiyo diri sa Central Philippine Adventist College. Originally halin siya sa Capiz. Yes sir. B-Boy, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor Tomado and Pastor JC Aragon. Nagakalipay gid ako tungod sining dako nga oportunidad nga ginhatag ninyo sa akon nga maging kabahin sa pagtuon sang aton ikawalo nga lesson sa sining quarter nga aton pagkatunaan subong nga adlaw, Pastor. Yes, thank you gid Sir Julius kanami. Okay, daw excited kami sa imong nga presensya subong. Ay kadua naton nga bisita mga kauturan, permi na naton siya makita, permi na naton siya mabatian, and we had been blessed sa iyang mga insights nga iya ginapakigbahin sa aton. Siya ang aton Vice President for Advancement diri sa CPAC. Wala lang iban si Dr. Pastor GC G. Aragon Jr. Doc, mayong hapon, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Doc. Sir Julius, mayong adlaw. Pag sa tanan namon nga mga kabyanan nga padayon gid nga nagasuporta kag nagasunod sini nga programa, maayong adlaw gid sa inyo tanan. Yes. Sir B-Boy and Pastor JC, ari na kita sa lesson 8, Teaching Disciples Part 2. Hapang sa hindi pa kita magpadayon, aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, yari kami Ginoo nagapalapid sa imo. Nagakilala sa imo pagka-Dios. Nagpati sa imo gahom hapang ikaw man isa ka Dios. Nga maluluyon nga nagahatag sa amon sang amon matag kinahanglanon. Ining natugyan namon ang pagtuon siningation kabay pa ng balaan nga espiritu. Amugid ang magadiyon sang amon mga panghunahuna kag sang amon mga ihibalo. Upod sang amon tumalanaw kag mga pamati sa sini nga programa sa kada semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon mga bayon si Sir B-Boy pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sa idsaran nga teksto subong lesson aton ni siya mabasa sa Marcos 10 versikulo 45 nga nagasiling siya, kay ang anak sang tawo man wala magkari nga pag-alagdon kundi sa pag-alagad kag sa paghatag sang iya kabuhi nga gawad sa madamo. Yes. Thank you gid Sir B-Boy. Doc Jess, ari ang aton nga natunan in the perspective of John Mark nga nagsulat sang libro sang Marcos. And then, kanami sa iyang mga presentation about the life and teachings of Jesus. Ang isa gid nga ako na namian gid sa mga previous naton nga pagtuon. And then, sa sunod pagid nga pagtuon, ina ang
ang pagtandog bala, the sense of touch ni Jesus nga daw kadamo sang iya nga mga mirakulo nga ginahimo nga pinaagi sa pagtandog. Ang babae nagtandog sang sidya, ang bulag gintandog ya, ang bata ni Jairo ginpatindog ya. And that's it. So, isa na sa mga special features nga hindi naton matalupangdan sa iban nga mga gospel writers. So, sa sini nga, ini nga tiyo naman, ato naman tunan ang mga pamagi. Okay. So, si Jesus nag-discuss about divorce, kaya ti ginapilit kit siya. Anong imo opinion? Nag-discuss man siya about sa mga bata na kag may iban pa. Ano pag Doc Jess ang aton nga ginapabot sa sini nga semana? Katahong Pastor Tomado, no? Mga kaabyanan sa aton nga pagtuon bangod labot sini kita man magtanaw sa mga panghangkat nga ginatubang sa mga tao ilabi na sa ilang intention sa pagsulod sa ginharian sa Ginoo. Madamo sa mga panghangkat sila kaangay nga sila isang Ginoo. Inyo paanggiran ang angay sang gamay nga bata ti sa ila do mabudlay niya kay ang bata sa ilang kapanahonan iya do sabad-sabad Mga lang niyo, mo, masabad-sabad kami sini ano man ang mga panghangkat sa iban kaangay sa pagpanawag sa Ginoo hindi lamang sa mga imol kundi sa manggaranon kag upod man ato man talapangdan sa sini nga semana ang pagtuon nato nahanungod sa pag-eksperyensya sang ginharian sang Ginoo sa subong nga panahon. Yes. Anong aton himuon kag ano ang mga butang nga aton igatun-an agud aton maangkon ang pagkinabuhi sa ginharian sa Ginoo subong nga mga panahon. Wow, grabe mga kauturan. You see, we will expect a lot sa sini nga semana. Sir B-Boy, ano pagid ang aton nga ginapabot nga matun Andre? Samtang nagabasa-basa ako sa aton nga leksyon Dr. Mado, daw na-excite ako. Bangod diri maliban tuod pastor sa pagkasawahay, sa divorce, ang sa pagbaton sang kabataan sa ginharian sang Dios o kung ano ka budlay ang manggaranon magsulod sa ginharian sang Ginoo, daw na-excite pagid ako diri sa kasubong sa kay Santiago kag kay Juan bala. Nakahuna-huna ako. Ano ayhan didto pa abot sa ginharian sang Ginoo, electrician ayhan ako gihapon, no? Ako kay daw ma-excite pagid ako sining sa ulihi nga part kay daw ano ayhan ang aton maeksperiensyahan kung personally si Kristo magasiling sa aton nga ano ang mahimo ko para sa imo. Ako na akong ginapaabot pastor. Yes, and that's correct. Okay. Ari kita sa aton nga Sunday, God's plan for marriage. Of course, Pastor Jess and then Sir B-Boy, originally ang plano gid sang Ginoo iya ang kaminyoon kay ti iya isa na sang iya nga pakabalaan. Mga institusyon nga iya ginfundar sa wala pa makasala, sa wala pa mahulog ang kalibutan. Marriage and Sabbath amo ni siya. And then we know nga amo man ni nga institution ang magapadayon when we will be with God in heaven. Yes. Ano pagid Doc Jess ang imo meet lang o kon mahimo nga maton matalupangdan sining plano sang Ginoo about marriage. Kalalo pang dun ini mga kabyana no bangod nga sa subong nga panahon ng ato nga gobyerno may ara na nga gina aprubahan nga divorce bill. In fact nga hindi tani ni dapat sa aton apang karon yaran ini siya sa kahibalo kita sa yang third and final reading. Kag sa sini nga bahin amo ini ang isa kadako nga talalupang dun man kay sa panahon ni Ginoong Hesus diri sa aton leksyon nangin isa man ini kadako nga isyu ilabi na sa aton diri pagtuon sining kahimtangan nga si Ginoong Hesus daw ginbutang siya sa kaalang-alangan sa mga Parisiyo sa pagpamangkot na hanungod sining pagdiborsyo o kung pagbulagay sa mga mag-asawa. So isa ini kadako nga talalupang doon kag kung paano bala ang Ginoo nagsabat sini kag nangin dako nga talalupang doon ilabi na sa aton karon nga kapanahonan. Yes, so and that's correct. Kay ti sang una ya originally sa time ni Moses may mga rason lang. Oo nga
ang pwede ang tao maka-divorce, maka-separar. Pero sa uli na, especially during the time of Jesus, daw ka-relax na. O, nga daw halos tanan na lang, nga rason, pwede na. But previously, may mga rason nga tama kagid kadalom. Yes, and that's it. So during the time of Christ, wala na gid sang anytime lang ti daw mo man na sa mga modern countries, sa mga first world countries, makadto ka lang sa counter, file sang divorce, dalo mo lang imo marriage contract, file ka to, pagwa mo sa counter, divorce ka na. Yes, Sir Biboy, ano pa ginay mo na talupangdan? Diri sa aton nga leksyon no nahanungod sa divorce o kung sa pag-asawahay pastor daw sa ako nabi kay total wala pa man ko asawa. Yes. Pero daw nalipay ako sa pagtukib sini nga mga leksyon kay kunang taon ta ang mga Parisiyo ni daw pamahog nila kay Kristo eh. Daw pamahog ni sini nga time nga manamangkot sa sang amo sini. Pero si Kristo dira nagsabat sa ila nga ang ginisa sang Ginoo hindi pwede nga bulagon sang tawo. Pero even gani ang iya tong disipulo na tingala. Pero sang wala na sa upod sa Pariseo, gin-explikar niya gid sang Ginoo nga kun ang lalaki bayaan niya ang iya asawa kag mag-asawa sang iba nagpakasala siya. Kasubong man ang babayi nga kun bayaan niya ang iya asawa nga lalaki kay nagpangasawa siya sang iban makasala siya gihapon. So amo na ang pinakatahom sa aton nga leksyon subong nga semana pastor, especially sa aton realidad subong damo gid mag-asawahay ga bulod lagay. No daw kasubo man tulokon kaluoy sang kabataan. Pero advantage sini kung tanan nga ginikanan nakatuon sang aton leksyon, makapamati sila nga ang ginisa sang Ginoo, hindi pwede bulagon sang tao daw ano katahom sang panimalay sa tanan pastor. Yes, and that's it. Isa ni sa mga controversies nga bisan hasta subong daw budlay naton something. Labi na on the part sa aton iglesia. Do you have something to add some more? Sakto na ang siling ni Sir Biboy mga kauturan no nahanungod sining paano ni Ginoong Hesus ginatubang ini kay siya mismo do ibutang nila sa kalangalangan. Ang may gamay nga background sini nahanungod sa tung una nga panahon ining mga Parisiyo may-ari ni sila nga duha ka eskwelahan. Ining eskwelahan ni Shammai kag ang eskwelahan ni Hillel. No, ini si Hillel mga kauturan amo ni siya anay ang presidente sa mga Parisiyo. Pagkapatay niya ginbuslan siya ni Shammai. Ining Shammai iya mga stricto kaayo ini sila. Nga grabe gid ang ilang pagdepende sining diborsyo nga hindi gid pwede nga dapat may kwan gid stricto gid kaayo. Ini naman iyang mga eskwelahan sang Hillel, liberal naman sila iya kaayo. Pero talalo pang doon naton ini nga sang sila na naging pamangkot nila si Ginoong Hesus doon naghiusa sila iya nga duha kagin pamangkot ano sa imo abi karon ang diborsyo. Ini siya mga kauturan isa kadako nga trap sa Ginoo. Kay man bag-o lang ginpatay si Juan Bautista nahanungod sining sitwasyon kay kita naton hibaluan nga si Herodes Antipas gindiborsyo na iyang asawa kagin pangasawa niya ang iyang bayaw. Ang asawa sang iyang utod nga si Philip. Karon siguro siling sa mga Parisiyo bantayan ta ni karon kung anong sabat niya sini kay amo ni ipapatay ta sunod basi kon no apang ang Ginoo naghatag gihapon sang iyang emphasis hindi sa siningabot ang kun iginbalik sang Ginoo ang origin sang pagtiayon nga amo ang plano sang Ginoo gikan pa sa pagtukod sini nga panimalay dito sa Hardin sang Eden kag ang Ginoo nagsiling kun ano ang what God has joined together giniusa sa Ginoo wala asang tao nga magasipar. Maskin pa sa aton karon Sir Julius no pastor sa diri sa Pilipinas daw masubo kita nga amat-amat na ang diborsyo diri ginalegalize sa aton. Apang sa gihapon ini sinagahatag sa atong sundako nga panghangkat nga ang Dios nagahatag gihapon sang dako nga emphasis sang pagpreserbar sang paghiliusa sang mag-asawa kag ini sa balaan kag sagrado nga butang maskin ano pa da nga pag-ilinaway sa mag-asawa tinguhaan gid naton nga ini siya mahusay
mahatagan sang solusyon kag magapabilin ini nga balaan nga tinuga sa Ginoo sa sulod sang panimalay sa iyang kahimayan. Yeah, and that's correct. So that's why leksyon man ni kag laygay man ni sa aton mga manog pala nga masawa panog pala man na nga mga young people nga at least before sila maglukso sa sini nga life sentence. Kaya magminyo ka mga asawa ka for life gina siya. At least before na na-evaluate na nila maayo ang ilang future. Sir B-Boy, sa Monday, ano ang buot silingon diri sang Ginoo ni Jesus when he reprimanded sa mga disciples, kay mga disciples siya gintabog nila niya o kasabad sa inyo, wala kamo diya sang lugar diri kay para lang ni sa mga dalagko. But yet Jesus said, don't, because the kingdom of heaven is such pareha sa ila. Uno, kaya lang tawon ta dire, samtang ang mga kabataan, ang mga ginikanan to, nagdala sila kabataan nga pabindisyonan nila kay Kristo. Ang mga disipulo, ilang iterm tayo, gintabog. Pero sa nadiparahan ini ni Kristo, ginakigan pa sila. Hambalan sila nga, hindi dala sila dire sa akon. Kay bisan pa ining mga gagmay nga kabataan, may magapanubli sa ginharian sang Ginoo. Kag ginbalik pa gid dire sa Marcos 9 nga ang pagpanubli sang ginharian sang Ginoo ginhalimbawa gid ni Kristo sa ila nga kuha siya sang bata gin pasabak niya sa iya kay nagsiling siya nga kung bisan sino nga daw ang kung ang iya punto bala nga ang bisan sino nga magbaton kasubong sining bata amo ang nagbaton sa Ginoo nagbaton sa iya nagbaton sa iya amay kay amo man ang syempre ang magabaton kag magapanubli sa ginharian sang Dios pastor amo katahom sa pastor. Yeah. Doc Jess, ano ang buot silingon ni Jesus? Madalom-dalom ini. Nga ang mga disciples mismo dugay nakahangop. Oo, hindi nila nahangpan ini dayon mga kauturan, mga kabyanan. Bangod sang ilang belief sang una nga panahon, under sila sa Greco-Roman world, nga ang mga kabataan sang una iya daw nabilong ni sila sa second class. Upod siguro sa mga kababayan slaves, mga ulipon. In fact, ang mga kabataan gani nga undesirable, may mga pagkatao, may mga deformities, haboy na lang na nila. Itagbong nila to sa suba. Kung may ara man, kapin pa mga babae nga bata. Wala iya sang bili sa ila. Kung babae, kasi pagkabata na, bayan na lang na ilang mapatay. Or kung ilang man i-rescue, ilan ining himuon slaves kag ilang ibaligya pila ka adlaw. No, ini sa mga butang daw hindi kaayo nahangpan sa mga disipulos ang pagsiling sang Ginoo ang ginharian para sa mga kabataan bangod sining misconception. Ang dumasubo man kung kaysa kay ini siya kung kaysa daw nadalaman naton bala sa aton nga mga kabataan, mga sabad-sabad na sa kuan, sabad sina sang mga kabataan siguro didto lang na sila sa higad. Pang isa kadako nga talalupang doon mga kabyanan nga ang mga kabataan bilidhon sa atubang sing Ginoo. Mayara ako isa ka eksperyensya. Yes, go ahead, Pastor. May isa ka iloy nga nagsiling sa akon, Pastor. Bubuligi man ako king akon nga bata hindi na gid magpatugmaw. Siling ko nga ano ang problema niya. Kay siling niya abi niyo mga pastor sang una 9 years old siya, nag-ayo gina, mapatugmaw na ko, ma. Siling ko sa akong bata, hindi, anay, kay gamay pa ikaw, bata pa ikaw. Ti subong 25 anyos na siya, siling ko siya, siling nakon sa akong bata, anak, patugmaw na ikaw. Siling sang bata, nakon sa sabat niya sa Iloy, hindi na kuya ma, kay kung magpatugmaw ko, hindi na kuya kainom, hindi na kuya kapinigarilyo, hindi lang anay. So, makita natin diri nga kung kaisa aton ma-underestimate ang conviction kag ang pagbaton sa mga kabataan sa kay Kristo. Yes. Apang ang talalupang doon sa liwat ang Ginoo nagapanomdom sa aton dili naton pagdumala dimilian ini mga kabataan sa pagpalapit kay Kristo kay ila ang ginharian sa langit. Very good. Correct na Pastor. While samtang nag-desire pa ang mga kabataan,
Bata lang sila, pero at least may pangununa na sila. And then, isa pa gid pastor, on the other side of the coin, sining giniran sang Ginoo sang langit nga daw katulad sang sa mga para sa mga kabataan. Ang akon di nga nakita man pastor nga hindi gid man nga physical nga bata ang ginamensionar ni Jesus. Ang giniiyag ginapahangop. Okay. Kay ti ang mga kabataan during their time, mga second class daw, mga hindi bala importante nga mga klase sang membro sang sosyudad. So, ang isa din nga ginakuha ni Jesus, nga ang mga tao bala nga daw ginakabig naton nga mga second class, o mga tao nga mga imol, mga pobre, mga wala alam, na wala gid kayo sang daw wala kay sa tubangan sang sosyudad, ang ginarian para man sa ila. Hindi lang para sa mga manggaranon, but sa ila, labi na gid kay si Jesus, siya matinulupang doon, gid siya mo, mabinatyagon siya. Kundi ito ya ang mga na-oppress, daw dito ang iyang sentimento. So, he is trying to tell the disciples nga hindi naton lipasan ang tanan nga klase sang tao. Oh, bata tigulang matambok ba niwang balo binayan. Everybody has the right to be saved. Yes. Balik ko sa imo, Doc Jess. Sa aton nga Tuesday, the best investment. Ari naman kanami naman siling ni Jesus sa batanon to nga nanghuangkot anong buhaton ko man nga makasulod ko sa ginharian. Ti siling ni Jesus, natuman mo bala ang mga kasuguan? Yes, natuman ko lang pagbata. Baligya mo pagkabutang kagihatag sa mga pobre. Ang batano nagtalikod kay nasubo nga hindi niya mahimo. Yes, Doc Jess. Kada masubo ni siya, Pastor no, Sir Boy, kay sang nagtalikod siya, ang Ginoo nagsiling, mas mahapos pa sa kamilyo ang magsulod sa mata sang needle's eye, Yeah. sa buhok sang dagom, sang sa manggaranon nga makasulod sa ginharian sa langit. Now, ini siya nga idiom, no, mga kaabyanan, isa ini siya ka picture sang sa Jerusalem, kundi may ara sila nga dako nga gate. Once mag-close na ini, may ara na lang isa kagamay nga gate nga dira makasulod ang kamilyo. Ginatawag na nilang mata sang dagom, needle's eye. Mabudlayan ang kamilyo magsulod diri kung may ara sa nga mga karga. So ang ilang himuon, huklasan nila sa mga karga ang kamilyo, kag magsulod na to hinay-hinay ang kamilyo hasta nga makasulod siya dito, wala na siya sang mga lulan. So sa sini mga pamaagi ang Ginoo nagapahanumdum sa aton nga ang pagsunod sa kay Ginoo Hesus dapat may ara kita ihuklas, i-give up sa atong kinabuhi, ilabi na sa kahimtang sini sang manggaranon nga tao ang iyang matawag naton ang iyang kaugalingon, obsesyon niya, idolatry niya sa iyang manggad, no, sa iyang kamanggaran, kag nangin isa ini kadako nga upang sa iya sa pagsunod sa Ginoo. Bangod may mga butang siya nga ginahigugma sa iyang kaugalingon nga dapat ihuklason niya. So maman ina sa aton sa bagay ang mga disipulos nagsiling budlay gali magpalangit. Ngani. Apang Ginoo nagsiling, imposible. It seems impossible mo. Yeah. So to imagine ka, mahapos pa ang kamilyo nga magsulod dito sang sa manggaranon nga makasulod sa langit. Silang sa mga disipulos. Sino gali lisod maluwas? gali ni. Sino na lang gali maluwas? Sino na lang gali maluwas. Apang Ginoo nagsiling, sa tao, imposible. Apang sa Dios, hindi imposible. Yes. Mabudlay kung kaisa sa aton ang pagpinsan, ano na lang akon himuon, agud to nga makapalangit ako, apang ang Ginoo nagahandom lang sa aton sa pagtugyan sang aton tanan sa iya. Maskin anuman kita ka makasasala, maskin anuman ang atong ginahimo, apang kung itugyan naton sa Ginoo Hesus ang aton tanan, wala sing imposible ang kaluwasan para sa aton. Yes, and that's correct. Yes, Sir B-Boy, anong imo matugda sini? Amo gito katahom do karagon kay Doc Tomado, no? Kay kung lang tawon ta nasunod niya ang kasuguan. Pero mangkon siya ano akon himuon. Tay paghambal sa iya nga pauli ka, ibaligya imo propiedad, ihatag ang imo kwarta sa mga pigado. Di ano ang iya ginhimo pagdalikod niya?
nagkusmaod siya. Buot silingon, mas palangga niya ang iya manggad kaysa sa paghingabot sa ginhirayan sang Ginoo. So amo to nga namangkot ang iya apostolismo ni Kristo sa iya kay bisan pa amang goranon to mas mahapos pa ang kamilyo magsulod sa dagom san sa magpanubli sa ginharian sa Dios. Sino na lang maluwas paano kami nga mga ginbayan amon pamilya, ginbayan amon propiedad sa pagsunod sa imo. Ag-amo to gani ang hambal man ni Doc Aragon nga ang sabat sa Ginoo sa tawo imposible. No, imposible sa aton nga makasulod sa ginharian sa Dios apang sa Ginoo wala sang imposible nga kita magapanubli sa iya ginaman para sa aton. Yes, and that's correct. Kanami sini Doc Jess, may tatlo ako din nga talupangdan sa sininga narrative sa sininga istorya. Number 1, si Jesus nag-emphasize nga ang napulo ka sugo, tumanon ginaton. Kaya di naman ko siya gintuman bilang ni mong sugo. Di gin-emphasize gini Jesus. Okay, hindi ka magpatay, hindi ka magpanglahi, hindi ka magpangawat, hindi ka magbutig, tawro ni mong imong ginikanan. Amo na ang ikadwa nga papan nga bato, hindi ba? And then ang pagigugma sa Dios. So, wala si Jesus mismo sa iyang nagwa gid niya nga ini importante ni. And then he knows nga ang bata, ang batanon nga magranon, iya ini ginahimo. Pero siling natin, this is not enough. Okay. So amo na ang number 1. Ang number 2, we have to disregard our priorities. Oo. Kaya hindi pwedeng magdungan ang pagigugma mo sa kalibutan kag pagigugma mo sa Dios. And that's it. Na siling sang Ginoo where is your priority? Okay. Sa imo bala manggad o kung magsunod sa akon if you want really eternal life. Siling niya, sige, i-disregard mo na siya. Not necessarily nga ibligya gitanan. Oh, ang punto sa Ginoo hindi niya. Oh, kay ti ang siling ni Ellen White, money is a means of salvation. Kung way man ta kwarta, hindi man ta kapangwali. So makay gani kung magranon ta. But however, ang atong priority is not sa aton manggad, but sa pag-alagad sa Ginoo. Ang ikatatlo na kun nga nakita ni Doc Jess kag Sir B-Boy, ang hindi naton madala ang kaluwasan pinagi sa aton paninguha. Masalig kita sa aton abilidad, masalig ta sa aton manggad, ay pangamuyuan niyo ko, bayaran ta kamo. Okay, so that's what Jesus is trying to emphasize. Nga sa tao, hindi ka mo maluwas, pinagi sa inyo paninguha. Ang kaluwasan ara lang sa Ginoo. So impossible sa tao, but with God that is possible because maluwas kita pinagi sa grasya. May kadugang Jess. Sakto na, Pastor, no? Ini nga tao, nagasiling siya nga natuman niya na ang kasuguan. Yes. Apang, in fact, the truth is, ang nauna nga sugo, wala niya matuman. Bangod nga iyang, may Diyos siya, nga ginalagad, labaw sa Ginoo. Yes. So, ang prioridad, isa na ka-importante nga butang. Ano man ina nga butang, kung hindi una ang Ginoo, it's a wrong priority. Yes, and that's correct. Sir B-Boy, sa Wednesday, ano ang imong natalupang dandiri kay ti siling ni Jesus kung ano bala ti mahimo man ang akon nga pagabuhaton. So amo ni nga part Pastor, Dr. Mado, Doc Aragon na namian ako or daw na-excite ako sining parte. Kaya ang apostoles daw wala sila yan na kuan kung ano ang maging sunod nga matabo. Pero balaan na nila eh. Balaan nila mapatay si Kristo, mabanhaw si katatlong adlaw. Pero si Santiago kag si Juan niya, nag-request gid sila ya. Gusto gid nila ya nga Ginoo kung in kaso maabot na ta sa imo ginharian, pwede nga ako sa tuo kag isa sa wala naman, no? Tapos ang napulo naman nga nabilin, naglain ang ilang nga buot. Kaya nag-request na yan duha yang mataas niya posisyon sa wala sa tuo. Daw diri bala ang hambal ni Kristo sa ila, sarang nyo man bala nga maantos ang akon nga ginantos. Kag mabautisuhan kasubong sa akon pero namin dito is mapatay kag mabanhaw. Pero sino nasabat ganit diri Pastor si Juan, nga huo sarangan namon, no? So diri nga sitwasyon daw kumbaga daw naghandom na ang apostoles sang posisyon sa sina nga panahon. Pero sa aton nga realidad subong
daw kabudlay man nga grabe ang pagantos ni Kristo mo. Hindi kita kasiling subong ang aton ginaagyan nga pagtilaw sa aton kabuhi dako-dako na budlay-budlay na gid. Kay kung subayon ta, wala pataton ka pa ano-ano sa pagantos nga ginaagyan ni Kristo sa Yes. una nga panahon. Iya. Kanami gid si Rayboy sa imong nga insight. Doc, just before na ako natag sa imo, ang ako na talupang dandiri, nga kundi nagambal si Jesus sa mga disciples. Kaya ang ilaw na una iya sang ginerian, daw kalibutan noon balang nga pamagi. Nga ti mataway ka kung ara ka sa posisyon, ara ikaw tanan mo, ara ang tanan sa imo, may kwarta ka, may gahom pa ka. But siling ni Jesus, hindi na yamo nga akong ginerian. Ang akong ginerian niya is sacrifice. Oo. Na tigin divert kay hindi makaintindi ang mga disciples, labi na si Juan Santiago kag si Juan, gindivert nila ang atensyon nga Ginoo kun didto na sa imong ginerian pwede isa samon sa wala isa samon sa tuo. So that's the point nga ginahambal ni Jesus nga ang ginerian niya hindi kalibutan noon, it is sacrifice nga amo man na ang akon pagabuhaton. Yes, Doc Jess. Sakto na Pastor. Isa man sa mga butang nga nag-upang sa ila sa paghangop gid sang plano sang Ginoo sa kaluwasan sa iyang pagkapatay, sa iyang pagkabanhaw, maskin pa klaro na niya nga ginpaathag sa ila, apang hindi sila makahangop bangod sang isa na una, hindi nila mabaton nga mag-amo sina ang sitwasyon. Pres bala kung kaysa may mga mensahe nga klaro sa aton pero hindi naton mabaton kay hindi niya mag-fit in sa ako niya nga plano. Hindi na mo ako ginapaabot. Hindi niya akong ginapaabot. So they are nag-insist sila nga hindi na amo Ginoo. Ako ang dito sa wala siya sa tuo. Pang sa sakto na Pastor Sir Boy nga ginpatag sang Ginoo. Ang ginharian sang Ginoo is not a power struggle. Yeah. Ang ginharian sang Ginoo Amen. napundar sa hindi sa selfish. Yeah. Makin o galingon, Yeah. kundi napundar sa pagserbisyo. Serbisyo. And Sa pagserbisyo kag hindi materialismo nga sahi isang ginharian. So kung gusto kita mga kauturan, mga kaabian mo kabahin sa ginharian, nagakinanglan kita sa pagserbisyo, kinanglan kita sa pag-alagad, hindi nga kitang alagaron. No? Kundi ang ginharian sa Ginoo isa ka ginharian nga amo ang gugma, pagserbisyo, pag-alagad kag ini nga ginharian handom sa Ginoo nga aton mahangpan kag aton paghimuon. Amen. Sir B-Boy, Pastor Jess, sorry wala na kita time, over na kita. Mga lang ko, Sir B-Boy, isang imo ideya sa aton nga Thursday about kay Bartimeus, and then ang imo last word, and then eventually si Doc Aragon. So ang akong last word, Pastor, kay kasubong diri sa aton Church Day, may ibilin lang gid ako nga ang aton Church Day nagatigulo ini siya nga what do you want me to do for you? Ano ang imo gusto nga himuon ko para sa imo kasubong sa kay Bartimeus ang bulag nga tawo? Balaan ni Kristo nga ang gusto niya ayuhon siya, Pastor Doc, no? Gusto niya nga ayuhon siya. Pero ginhatagan sa sangkahigayunan ni Kristo nga ipautwas verbally kung ano gid ang iya gusto. Gani ang akon nga katapusan nga tinaga mga kaabyanan, Dr. Mado, Dr. Aragon, si Kristo nagapamangkot sa aton sa tanan nga tion, sa tanan nga sitwasyon sa aton kabuhi, kung ano ang aton nga gusto pangayoon sa iya. Kag aton ini masugid sa iya subong nga panahon kay di ta man siya makita personally, ipaagi ta ini isugid ta sa iya, pangayoon ta sa iya sa pangamuyo kay kasubong sa kay Bartimeus, ginsabat ini sang Ginoo. Amo nang akon katapusan. Nami. Yes, Doc Jess. May ara kita nga talalupang doon mga kauturan sa tubang sa Ginoo nga sa diin kaangay sa tong ginhambal na ni Sir B-Boy kinanglan kita sa dako nga pagtuo. Ang paghambal ni Bartimeus, son of David, is a confession of faith. Yes. Amo ni ginsaad sang Ginoo, mga isa na kalibo ka tuig ang nagliligad kag sa gihapon ginhuptan ini ni Bartimeus nga si Ginoo Hesus Misaya. Kag siya nagtuo, kag gina nga pagtuo, nagbago sa iyang kinabuhi. Amo man sa aton kinahanglan kita sang pagtuo nga amo lamang ang isa ka paagi nga ang maangkon naton ang mga saad sang Ginoo sa aton Yeah. kabuhi. Kanami, Pastor, ina ang phrase wala nga, Son of David, have mercy on me. Nagapakilala lang sang heritage, sang katawan sang Ginoo. Kaya si David
isa sang hari sang Israel, nga ang Israel ginkabig sang Ginoo nga iyang katawan. So si Bartimeus, okay, ginclaim man niya ina nga klase sang pribilyo as a son of David, as an Israelite. So nagaplead sa kay Jesus, Jesus, ako amo man Israelite non man ko, please be merciful to me. Kay amo nati kanami pag isang kuan ginidihan ni Sir Biboy nga anong buot mo buhaton ko sa imo. Si Jesus hindi inosente sang need sang tao, pero gusto yo lang nga aton gidya ihambal. Oo, kay ti ang gugma kuno, love that is not spoken is not love at all. Oo, kinahanglan ang gugma imo man ipautwas. That's why our needs aton gid ipautwas man sa Ginoo. Hindi nagasiling nga ang Ginoo ay kabalo. That's why we need prayer. Hindi nga siling ang Ginoo ay kabalo, but at least ipautwas ta pinagi sa aton nga pagpangamuy. Mga utod kanugon, wala na gid kita panahon. Wala gid namon siguro mahatag ang tanan, pero kami ni Doc Jess, ni Sir Biboy kay balugid nga amo nahatag ang pinakamanami nga mga punto sa sini nga semana. Sa hindi pa si Doc Aragon pangamuyo man kauturan sa aton closing prayer, sa liwat akon anay gid ni pasalamatan ang aton nga mga sponsors nga amo ni sila ang naga-suporta sang aton nga ining programa ang Pagtuon Subong. Si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Sister Antipas Piedad, si Ido and Femidon Bandes, si Marlubel Hiruta Lurin, ang mga magulutod Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, ang mga magulutod Jamie Trino and Anile Trino Perdido, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, and then John and Goldie Joliki Jr., Mark and Merel Mendoza. Kabay pa ang Diyos magkapakamayo sa inyo. Sir Jess. Ginoo sa siningatak na, samtang kami magatakop sa amon pagtuon, tuguti ng imong ginharian, amon ma-experience sa sining kakalibutan, pinaagi sa among bugos nga pagsalig, bugos nga pagpanugyan, ag bugos nga pagsunod sa imo, mga tikang kabay imong espiritu, magkapabilin sa among kinabuhi, tugtukon ikaw magabalik, mangin kabahin kami sinang ginharian, nga walay katubtuban, dito sa bagong langit ka bagong duta, sa ngalan ni Jesus. Amen.